magsiba ka hanggang kami ay kunin at magtitiwala. Aming sambahayan ay maglilingkod sa Diyos. Piliin mo kung saan ka maglilingkod, walang anumang hadlang na purihin ang Diyos. Aming sambahayan ay maglilingkod
So mayong aga sa ato nga tanan. So gina-welcome kugig kamo sa His Life Ministries where imperfect people are perfectly welcome. So our vision is to glorify God and make disciple through many sites yet one church family. So let us magatindo kita kag magapangamuyo kita sa Ginoo sa ato nga pagdayaw kag sa pagimaya dira siya. So amay nga balaan, salamat Ginoo sini nga aga, salamat God sa imo grasya. Salamat God sa imo katutom Ginoo God sa among nga kabuhi. Salamat Ginoo Lord God nga sini nga aga makasimba kami, makahimaya kami Ginoo God sa imo nga ngalan. Gani Ginoo sini nga subong gina-imbitar namon Ginoo God ang imo nga balaang espiritu Ginoo nga mag-upod sa amon nga pagdayaw, sa among nga paghimaya Ginoo God sa imo nga ngalan. Gani Ginoo salamat gid sa tanan-tanan ginobra nimo Ginoo God sa amon tagsa nga kabuhi. Kani ginabalikin namon sa imo ang himaya kakadungganan Ginoo God. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Amen. Amen. Hallelujah. So magadayaw kita sini nga aga sa Ginoo. Gamito naton nga mga kamot ang aton mga baba sa pagdayaw sa iya sini nga aga. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Peace, Counselor, merciful, Son of God, Lord of Lords, Conqueror, coming King, and ever-living God, I exalt you, Lord, I exalt
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. You are a great Almighty, O God. You are our sovereign Father. Thank you, Jesus. So as of me and my house, we will serve the Lord. Amen? Amen. Bilang pamilya, sama-sama tayo ating purihin at paglingkuran ang Diyos sa langit dahil kay Jesus. Aming pinili, sama-sama tayo luluwalhati. Alam namin ito ang mahalaga, ang pagtatalaga. Sa gitna ng araw ay makikibaka hanggang kami ay kunin at magtitiwala. Aming sambahayan ay maglilingkod sa Diyos. Saan ka maglilingkod, walang anumang hadlang na purihin ang Diyos. Aming sambahayan ay maglilingkod sa Diyos. Maglingkod sa Diyos, maglingkod sa Diyos, maglingkod sa Diyos, purihin natin ang Diyos. Maglingkod sa Diyos, maglingkod sa Diyos, purihin natin. Piliin mo kung saan ka maglilingkod, walang anumang hadlang na purihin ang Diyos. Aming sambahayan ay maglilingkod sa Diyos, sa Diyos, sa Diyos. So may bago kita nga speaker, si Pastor Bayog, gin-invite ni siya. So siya subong ang ma-speak para sa aton as we sa aton nga pag-prepare sa aton nga heart, sa aton nga pagpamati sa pulong sa Ginoo. So kina-welcome naton si Pastor Bayog. Mayong aga sa tanan. Isang ginapasalamatan kong Ginoo nga may opportunity ako kay gayunan nga makatindog dire kag makahambal sa inyo o makashare sa inyo sang word of God. Kanami Ginoo nga nakatipon kita, nakagather kita nga makapasalamat, makadayaw sa Ginoo sa sininga aga. So si Pastor Jobert nag-connect sa akon through text. Nag-text sa akon the other day. So yeah, Pastor, available ka this Sunday to share the word of God sa Hiligaynon nga congregation. So Hiligaynon, butsing non inilonggo ta dire. Pero ang ginagamit ko nga lingwahe dire, duwa in English kag Ilonggo, total makaintindi mo lang tanaw. So hindi ko makambal straight in English. Usually nagagamit magig ko sang in English sa church. So ako ya taga Granada, kag dito yung church o congregation nga ginapastoran ko. So salamat gid sa Ginoo, dalayawon siya nga I could stand o makatindog ko sa inyo sa siningaga to share you the word of God. So salamat sa mga ambanon nga makadayaw kita sa Ginoo. Atong nagkanta, I believe bago lang isa to sa ka-family, no? Basi inot no basi ng gitara to pastor to yato asawas to nga pag may duwa sa kabata. And si Pastor Jobert nag-text sa akon, pinamangkot ko ano gid ang topic o theme ninyo, no Pastor? Silang iya training ground for life. Hanason
sa lugar para sa pagkabuhi, no? O sa kinabuhi nato, namo na siyang inlunggo. So again, tagaan niyo ko sang verse dere sa Proverbs chapter 22, verse number 6. So sa Proverbs 22 verse 6, nag-aambal ang Bible sa King James Version, train up a child in the way he should go, and when he is old, he shall not depart from it. Kung silunggo pa, hanasa ang bata mintras sa kalinghod pa niya. Kay kung magtigulang na siya kuno, so idon to kung sino ang may edad gid sa aton, ang pinakataas nga edad ha. Pero ako nag-edad ako 52 years old. Hindi siya magabiya. So sa siningaga, magadala ako sang 3 insights to learn about training sang kabuhi naton in that training ground. So before that, mga muyo kita anay, no? Let's pray first. Sa imo langit nun, may gugmaon ni Diyos. Nagadayaw kami kag nagapasalamat sa sining aga for this wonderful matahom nga kag manami nga tinion nga kami Ginoo makadayaw makaymaya sa imo nga ngalan. Salamat sang imo pagigugma. Salamat kay Ginoo nga kami imo ginuwas paagi sa imo anak, paagi kay Kristo Jesus nga mo nakilala isa ka adlaw. Salamat Lord nga may pribileyo kami nga maka-worship kami sa imo, makadayaw kami sa imo as our King of King and Lords of Lord, as our living God. We invite your presence in the midst of us, and let the Holy Spirit among magapakigambal sa amon, your Holy Spirit among magatouch sa amon heart, labi na ang imong kubos alagad Ginoo, gapangamuyo ako, tagaygid ako sang langit nun nga kaalam, to explain, ano gid bala o Diyos, ang ginaambal sa pulong sang Ginoo, pulong nimo, dira sa Bible nga, hanason namon ang mga kabataan, mintras palingho dini. So ginadayo ka namon, sa ngalan ni Kristo Jesus, amon Diyos kag personal nga manluwas. Amen. So, sa siningaga, 3 things or 3 insight to learn. Training ground for life. Magsiling ka gani, training ground. Anong word? Training. Ang word training, it means to say, a systematic instruction. Inablang sistema sa pagtudlo or drill. So, what's ganun? Ginahanas ka. Ginakondisyon ikaw being physically fit for performance. So, ano nila sa pastor? Ang butsing ganon, ang isa ka tao, kung gina-training na siya, gina-prepare na siya para sa iya performance. And kabalugin ko ang tanan sa aton, no? Kakilala kay Pacquiao. Before si Pacquiao mag-perform sa pag-away sa iya o pag-fight sa iya nga enemy o sa iya kontra, there is a months of training, tag 6 months, pinakataas na 6 months. So, ang pulong sa Diyos nagahambal dire, nanungod dire sa Proverbs chapter 22 verse 6 niya, train up a child. So, ang word training, isa pagid ka, bahin sina, nga synonymous nga term is educate or nurture or instruction. So ini ginahambal, no, isa sa mga bisyon naton sa his life dire is to to establish the family para i-glorify ang Ginoo. So I believe tanan-tanan kita connected kita sa aton nga unit of family. So si Solomon sa may Proverbs chapter 22 nagahambal nanungod sa paghanas, nanungod sa pag-train, nanungod sa pag-nurture, nanungod sa mga kauturan, nanungod sa pag-instruct kung paano kag anong matabo sa isa ka bata kung aton ini i-train. So may tatlo lang ka bagay no nga insight nga aton lantawon sa siningaga. Kag una, makita naton dire the level of training or education. Ang level, ang level is to
speaks or nagahambal sa tuwag ang stage. No? May mga hagdanan nga kalabanan tag-anom ti diri way ni litangan no way hagdanan litalang gulpe. So may stage dapat no may hagdanan. So ang training o ang education sa aton mga kauturan, no? Why na siya siling nagauntat? Nagapati ka mo? No? It should not stop and it is systematic to continue. Siling pa sa iba, no? O sa mga may inalamon nga tao, nagambal nga, learning is for life. Until ko no, nga nagakabuhi ang isa ka tawo, why nagauntat ang pagtuon? Why nagauntat ang learning? Why nagauntat ang paghanas o ang pag-train? So, makita naton ang pulong sa Diyos nagahambal dire, siling dire, train up a child. So, learning, siling ko bago lang, ang learning is continuous. It is a science of knowledge or fact, no? Paibalo kita sa pulong sa Diyos nga ang learning is a continuous process. Gapadayon. Then, ang tandaan nga, there is a level of education. But ngayon, nga may ara gid starting point. So, ang pamangkot sa siningaga, when was we trained for someone? O, saan kita mag-start? O, when we start to train? In an early age, no? Sa bata pa. Sali sa pulo sino? Train up a child. Why nagambal ang pulo sa Diyos na train up an adult? May isa ka nabasahan ko nga sa Facebook, kag sa libro, ako nagatudlo ako sa bata, kinanglan, mag-backward ka in advance. Ano po siya nun? Before pa mabunag ang bata, o matawo siya, before siya matawo, o masil naton nga, usually, ang nagkakatao is 9 months gid, ang normal nga pagkatao sa bata. Pero dira pa lang kung sa tiyan sang iya iloy, dapat ato na tudluan. No? Dapat na istoryahon, dapat na hikap-hikapon. Kaya nga man, ang bata is so sensitive. So, basi may gabusong ka, day? Wala. Sorry ha. Basi may gakwan sa aton na nga white, no? So, makita naton nga ang pulong sa Diyos nagambal as early as possible. Kaya nga man, importante ang bata pala nga tudluan. Kaparyo na siya sang kahoy bala nga sa nursery. Pormiro kung magtanom ka sang kahoy, seedling na siya. So, pag magtubo na siya gani, hindi na siya din gulpi magtubo, amat-amat. May ara na siya ginapain nga ginatawag naton nursery nga lugar. So mga taggagmay pa lang na siya nga mga kahoy, no? Kag kung nakita sa nagatanom nga daw gatiko, ginabutangan na sang gani, stick. Nga anong purpose ng stick? Para tadlong. So, kung ang training naton or ang education naton sa mga bata, early pagidgali, kung may mga kasawayan kag magtiko ang banas nila, could we straighten? Buti nga nun, matadlong kayo nga man, humok pa ang ila nga huna-huna. Matudluan pa sila sang maayo. So sa Bible, may mga instruction dira, may nakita ko nga mga Bible character naging sulat dira sa Biblia. Siling ni Pablo kay Timothy. Siling niya, ikaw bata pa, no? Sa 2 Timothy chapter 3 verse 15, Paul remind Timothy that he knows the scripture. Kabalo ka mo ning bata, siling ko kagina, sensitive ni siya, kag dali ni siya maka-learn. Kag nabatian man nato, no? Kung anong makita sa bata o sa mata ng bata, lahat ay gani? Tama. Amo na ka sensitive kag kadali magbaton sang bata, sang natawag naton nga training. I am talking about family, no? Kay ara kita subong sila tawag training ground for life. So dira na nag-start ang natawag training o paghanas sa una pa lang nga edad. So ang aton karakter, ang aton culture, ang aton behavior
it will come out, magagwa lang dira sa environment kung ano ang aton nga natun-an kag na-train sa sulod sang aton nga panimalay. So si Timothy ginhambalan ni Pablo, niya sang gamay pa ka, nakabalo ka na sang pulong sang Ginoo. Nga gintudlo una sang imo nga lula nga si Luis. Kag ikaduwa sang imo nga mama o iloy o mother nga si Eunice. So Timothy, nakabaton si Timothy, gin-instructan siya, gin-remind siya ni Pablo, nanungod sa scripture, nanungod sa word of God, sila sa pulong sa Ginoo, from what age? Early age. No? So, mga kauturan, ang pulong sa Diyos, naghahambal sa aton nga, i-train up naton ang aton family as early as possible. Like me, no? I have 6 children. May ara ko, anom ka mga kabataan. So, sila tanan, dalalag ko na ni. So, ang gina-train namon, early as they were, no? Sang bata pa sila, anong ginahimo namon? Early morning, we have a family devotion, praying for them. Amo nang aton nga amon ginahimo. Asin nga kay usual nga ginahimo nakon kay ngaman unamon ni Mrs. ko kay ara kami sa ministry gintawag kami sa Ginoo sa work, gintawag kami ni Lord sa work niya. So ang pulong sa Dios hindi gid mahimo nga hindi ma-train sa ila, hindi ma-educate sa ila. So isa pa gid example dira, may ara bata nga ginhambal sa Bible nga si Samuel. Ang iya mama, ang iya mother si Hannah. So, pagkalutas pa lang ni Samuel, ginutas siya ni Hannah, gindala sa dason dito sa tabernacle para pag-upod sa kay priest Eli sa pag-minister kay Lord. So, hapos kayo gali, no, ang bata, as early as age they are, mahapos anong gani? Tudluan. Kahit siliman sa pulong sa Ginoo, sa mga disciples. Nya kung hindi ka mo mangin kaangay sa sining mga kabataan, kung mga lagad kuno sa Ginoo bala pagkilala kay Kristo Jesus, ano mo sing ni Jesus Christ, naghambal sa sang humility. Ang isa ka bata, ang iya karakter sina may pagpaubos, kadali siya magbaton sa natawag nga learning, kadali siya magbaton sa natawag education sa iya nga kabuhi. Ara natawag nga humility. Even though may mga kakulit kisa, mga kopdanan dira sila may mga kakulit, may mga kisa may pag-away-away, pero dugay-dugay, amiguay naman. Kaya nga man, amo ng karakter sa bata, kadali magsunggod, kag kadali man magpatawad. Because there is what? Humility. So, ang isa gali ka tao nga gina-training, dapat mangin kaangay siya sang isa ka bata, hindi mangin bata kundi kaangay iya karakter nga may ara nga humility, teachability, and then early as they are, dapat naton tudlo, no? So siling ni sa pulong sa Ginoo, hindi ko magdugay sa una ko nga punto, no? Ang insight diri nga to learn, number 1 is the level of education. Let's teach our family, labi na gid sa mga kabataan namon, as early as age are they have. Bata pa, kaya nga man, ano ang bal sa pulong no? Train up a child. Kay kabalugid yang Ginoo. Si Lord kabalugid nga ang bata is teachable. Number 2 dire, mga utod ko sa Ginoo, leader is to educate. Ang leader, no? Amo kuno ang tudlo. So kita may mga lula na dire, may mga mama na dire. So kita dapat ang mangin pastor, mangin leader, mangin teacher sa aton mga kabataan. So ano siling sa pulo sa Ginoo? Train up a child in the way he should go. So, buting ganun sa pulo sa Ginoo ni Solomon, ang ginsulat niya, means to say, nga,
lead by example. Lead that you lead them in the Lord. Ang word dira, in the way or in the right path or in the Lord's way. So ang pinaka-priority naton, ang pinaka-focus naton mga parents, kaya amo ning aton ang pinaka-importante no sa sining kalibutan nga gintukod sang Dios nga institusyon, among family, the first institusyon nga gitukod sang Ginoo. So our family, the child that we have, ang aton mga kabataan, tudluan ta gina sila to pray, to worship the Lord, to lead them by example, to go to the church. Kaya nga man, miskin kisa hindi na sila miskin kisa hindi na sila magsunod, pero nakita nila sa aton kabuhi nga kita naga-lead by example. So kanami sa pulon si Ginoo, dalayawon ang Ginoo niya, train up a child in the way he should go. Ang word that he should go, it means to say, in the Lord's way. Why na sa iban pa nga, dapat nga itudlo tang education, nga training sa mga kabataan o kon sa aton family. It is the Word of God. The Lord Jesus Christ must be worshipped in our family, in the church that we celebrate, and we are grateful sa Ginoo nga sa iya nga gahom kag sa balaan nga espiritu nga panghikot sa kabuhi ta kag sa mga kabataan ta. Makita naton sa in English to kagina ang kanta sila indra sa kay Joshua man na, as for me in my house, we will serve the Lord. Doon ka namin makita ang lula o ang lulo, ang lula, ang tatay, nanay, kabataan, nagakadto sa simbahan, nagapray, nagapray ko, nagapasalamat sa pagkaon, nagaserve sa Ginoo together to glorify and to honor the Lord. Kaya nga man, gagmay pa ining kabataan, dapat tudloan naton. So parents, kung ikaw parents sa sining aga, utod ko sa Ginoo, lead by example. Sila pa sa nila, experience is the best teacher. So ang experience naton, ipakita tanga to lead by example. Ano nga may example? Nakita man, nagasunod, nagaserve, nagadayaw, nagaimaya, nagapray, nagalakat, nagago sa simbahan, and most important of all, nga dapat i-teach sa kabataan naton nanungod kay Jesus Christ nga siya ang Savior. No? It means to say, as early as they have, may ara dira nga stage nga ang ila foundation, ang ila ground. Kay kung bakod ng ila ground sa early pa nimo nga gintudlo sa way o right way sang Ginoo, pagdalagko na nila, ano makita dira? May kanami nga resulta. So ang learning diri, ang insight diri mga utod ko, number 1, makita naton the level of education. Dapat tudluan ta bata pa. Kay kabudlay mo tudluan kisa sa tininga panahon, damo na mga information, damo na aton social media, ang kalibutan nagatudlo man Pero ang pinaitudlo naton sa aton kabataan, ang way, ang word of God, how to worship God. In a place sa diin, una sa aton nga panimalay, sa diin, dapat sa linghod pa sila. So ikaduha dire, not only the level of education, number 2, the leader is to educate. Butching ganon, kita nga nanay, kita nga tatay, mangin leader, mangin teacher, mangin pastor sa aton mga kabataan, sa aton nga family. By what? By leading as an example. Number 3, kaya train up the child in the way he should go. And when he is old, he will not depart from it. Ang number 3 dire is, the legacy is expected. Anong legacy? Ang mga bagay nga mabili naton. So kung ang aton pamilya na 30, aton kabataan na 30 sa Ginoo, na save sila ni Jesus Christ, as what we had done before, kung anong ginahimo naton,
kag nakita na nila sa kabuhi naton, ano pinakanami nga legacy? Nga kung kita dito na kuwaon na ta sa Ginoo, maghihimaya na siya, maghihimaya ta sa iya, magadayaw, mag-glorify ta sa iya. Ang kanami dira, ang kabataan ta, ginahimo man ang ginahimo naton. Kung gina-disciple na sila naton, someday sa Ginoo, sila mag-disciple man. Kaya nga man, ang aton gin-train sa ila, ang aton gin-educate sa ila, amo ang pinakanami nga butang sa sining kalibutan. No? Ang pagpakilala sa ila, nanungod sa aton Ginoo nga si Jesus. Nanungod nga si Jesus as Savior, the King of King. Kay biskan pa sa aton kalibutan nga ini, siling ko, may mga butang nga ginatudlo sa iban. Pero ang pinakanami naton itudlo sa mga kabataan naton about the Lord. About the worship to God. About to pray. About evangelism. About discipleship. About how to glorify God. How to reach out people nga wala pa dira sa love sa Ginoo. Kaya nga man, someday, sa uli nga mga inadlaw, sila sa pulong sa Ginoo, sila, and when He is old, He will not depart from it. Hindi igali nila na mabayaan. They will stick sa imo gintudlo. Ano na siya, pastor? That's your legacy. Hindi ba lang pinakanami natin niya sa amo na, no? Sa okay man gina siya kayo, kag insakto na siya nga, isuportaran ta, palanggaon tang kabataan naton, ang ila kinanglanon, ipadala sila sa eskwelahan, tudloan sila sang mayo nga pamatasan, nga suling niya adlaw kung wala na ta, may ara kita nabilin siya. Pero nabilin sa ila. Ang pinakanami nga ibilin ta sa ila, ang nanungod sa aton nga Ginoo nga si Jesus Christ. Agud sila man sa ila pagkapamilya pilak adlaw, sa ila man pag may pag-edad sila, kung may family na sila man magahimo sina kay nga man you leave a legacy in the path nga gintudlo ma sila nanungod sa kay Lord. So hopefully kabay sa sini nga aga, naintindihan naton kag nahangpan kag na-bless kita, no? Sa pulong sang Ginoo, nga ginhambal ni Solomon dira, train up a child. That's mean early education. The level of education or training starts from early stage. Ikadua, in the way he should go. The leader, the mother, the father must be the one who lead by example as an educator sa aton mga family, sa aton mga kabataan. Ano na nga may example nga pakita naton sa ila? The way we worship God. The way we pray. The way we glorify God. The way we go to the church together. The way we reach out people. So buti ka nun kabay makita nila ang godly life, ang karakter, ang attitude ni Jesus Christ sa aton kabuhi. Kaya nga man, when they grow old, you will leave a legacy sa ila kabuhi, sa dalan sang Ginoo. So, may the Lord God blesses you. Amen. Let's pray. Ginoo, sa siningaga, we glorify you, we honor you for the blessing of your word nga amon na pamatian sa siningaga. Lord, I commit you and I declare blessings, O God, as these people, as your people or your children, O God, sa siningaga, nagpamati sa imo pulong. I pray nga sa amon pagsimba, ikaw amon na dayaw, ikaw amon na glorify, kag sa amon pagpamati sa imo pulong, it will enrich us and enjoy us to your presence, even, O God, that been nurtured sa imo mga pulong sa siningaga. So thank you so much of the things that you have done to us. We glorify you, we honor you, in the mighty name of Jesus. Amen. Sige, ibalik ta kay Sister Line.
Kung nabasahon diri, ang bersikulo parte sa atong paghatag sa una nga Kronika 29:14. Pero ang akon mga tinawo kag ako wala gid siyang bisan ano nga mahatag sa imo. Kay ang tanan nga butang nagagikan sa imo. Kag ginabalik lamang namon sa imo ang imo nangadaan. So, let's pray. Mga muyo kita. Maluluyon kag mahigugmaon namon nga amay, o Dios salamat. Ginoo nga ari naman kami liwat makahatag Ginoo sang amon mga dulot sa imo. Salamat sang imo kaayo padayon sa amon kabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan. Nagsalamat sang kusog kabakod nga ginhatag mo nga diin Ginoo, makaubra kami kag may ara kami Ginoo ibalik sa imo. Ginoo pakamaayo ka sang amon ginhatag subong kag salamat nga sa gihapon ang imo kaayo imo kaluoy gapadayon gid sa amon. Salamat gid ginadayaw ka namon sa ngalan ni Hesus nga amon Ginoo kag manluluwas. Amen kag amen. Ari aton basket, pwede na kamo katindog kag hatag sa inyo mga dulot. Bilang pamilya, sama-sama tayong ating purihin at paglingkuran ang Diyos sa langit dahil kay Jesus. Aming pinili, sama-sama tayong luluwalhati. Alam namin ito ang mahalaga, ang pagtatalaga. Sa gitna ng araw ay makikibaka hanggang kami ay kunin at magtitiwala. Aming sambahayan ay maglilingkod sa Diyos. Piliin mo kung saan ka maglilingkod, walang anumang hadlang na purihin ang Diyos. Aming sambahayan ay maglilingkod sa Diyos. Okay, magatindog ta tanan, we have our benediction. Sa imo amay namon nga langit noon o Dios, salamat gid sa sining aga sang imo gugma kaayo sa matag isa sa amon kabuhi. Salamat gintagaan mo kami kaigyonan, diin kami Ginoo makasimba, makadayaw, makamamati sa imo pulong sa sining aga. Salamat sa pagpalangga mo sa amon, paghimuno mo sa amon kinanglanon, pagbantay mo sa amon pagtulog. Nakabugtaw kami naman sa sining aga, nakakadto diri sa sining teleponan o sining congregation. Diin o Dios nakasimba kag nakadayaw kami sa imo. Sa amon pagpauli sa sining aga, Lord, kabay nabalo namon ang imo mga pagpakamayo sa pagsimba namon sa imo. Kag pakamayuwa kami liwat ginabato namon ang imo mga blessing. Gani ini ginapangamuyo namon. Karon ang gugma sa Dios kag ang pagpakigambatanay sang balaan nga espiritu kag ang presensya ni Kristo Jesus magaupod sa aton sa karon kag sa walay katapusan. Amen. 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 Salamat gid ang Dios magpakamay sa aton. May the Lord God be always be with us. No? Sige. So, thank you very much. Alam
alam namin ito ang mahalaga, ang pagtatalaga. Sa gitna ng araw ay makikibaka hanggang kami ay kunin at magtitiwala. Aming sambahayan ay maglilingkod sa Diyos. Piliin mo kung saan ka maglilingkod, walang anumang hadlang na purihin ang Diyos. Aming sambahayan ay maglilingkod sa Diyos. Maglingkod sa Diyos, maglingkod sa Diyos, maglingkod sa Diyos. Purihin natin ang Diyos, maglingkod sa Diyos.